Sa number 5, ang ginaligar nga bomb threat sa isa ka eskwelahan sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Isa ng gali ka, prank. Handa nga magpasaka sang kaso ang Bacolod City Police Office batok sa mga nagapangsasko kag nagapamahog sa mga eskwelahan sa syudad. Inigit pahayag ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadomia matapos nga may isa ka persona nga nagtawag sang kahapon sa 911 kag nag-report nga may bomba sa sulod sa isa ka eskwelahan sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Giliw naging katuan sa kapulisan ng eskwelahan apang wala man sa may bomba nga nakita. Sa gintawgan, liwat sang kapulisan ang numero sang amo nga persona. Wala na siya nagasabat. Rason na ginakabig sa kapulisan nga hoax ang tawag. Sunod kay Rebadomia, ginaseryoso sa kapulisan ang tanan nga mga tawag sa ila kag ginapangabay niya sa publiko nga hindi paghampangan ang pagtawag sa 911. Ginatrace na sa karon sa kapulisan ang numero nga gingamit sa prank call. Ginakalipay man sa kapulisan ang sistema sa natungdan nga eskwelahan bangod pag-abot sa kapulisan na tipo na ang mga estudyante sa isa ka safe nga lugar antes di mapauli sang punto. Dugang pa niya, antes pa man nga ginaligar ang bomb threat, may isa pagid ka insidente nga natabo sa among eskwelahan kung sa diin may isa ka pagpamahog nga ginpadala sa social media batok sa isa ka maestra. Sa isa ka statement, ginpakamalaot ni Bacolod City Mayor Greg Desataya ang insidente nga nagtugas ang panik sa mga eskwelahan sa syudad. Ginahandaan na sa syudad ang paghatag sa mga handheld metal detector kag walk-through metal detectors sa mga eskwelahan. Wala na rin ang tanan na rin na tawag sa aton sa BCPO is wala pinakonsider na i-respond niya sa ano na siya ang tawag sa aton badali ano sa hassle sa part namon. Pero hindi wala isang incident na ginakonsider namin yung gamay incident sa respond din kay bakit tutuod siya because hindi natin ma-analyze kung tama ang bomb threat kung hindi natin properly mapagod ma-inspect ng area. Then makadikta kita nga hawk siya pag na check na nato ng area. So we are appealing to the public na hindi tayo pagkamparangan na 911 nato. Kaya tanan nga itong unit yung responde. We are once sa government tanan yung mga personal na human resource, another logistical resource for this one. So hindi siya maayo. Then we are conducting the investigation sa one. Kay may cellphone number na siya. Ang manang advantage mo tawagan sa 911. Yung kanang keep your cellphone number. Then, conduct investigation so as the Bacolod City Police Office.